and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Ay nga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Sabado kita mga ka-aksyon Nobyembre 19 na tuig 2022. Aksyon Hotline. Oy, ikatlo na kita nga Sabado ha diri sa ika-11 nga bulan. Kumusta mga suki naton nga matag palamati nga nagamonitor na via online kag sumugman sa on-air. Aksyon Hotline. Daw grabing epekto sa maulanon sa mga tiyempo, no? Patingtingog na ito, no? Kwan siya, kaapektuhan na bangon sa sining pagtupa na naman sang tulot talitiho. Aksyon Hotline. Liwat kita nga magapangalagan sa inyo tumtum sa tak na nga alas 9:30 karon na nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor via Facebook kag YouTube, pwede nyo ma-share kag ma-like ang aton sininga program. Importante dira nga ara kamo ga-monitor. No? Pakita nyo ang inyong support pagi sa pagpadala or pag-share kag pag-like sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod. No? Feel free sa pag-share kag pag-like kag pagpadala sa inyo mga mensahe dira sa comment section. Aksyon Hotline. Sa mga on-air listeners naton iya sa Bilonga Region 6, kumusta ka mo? Nakapapakal na ka mo siling sa DTI sa makinaglanon yun dira sa Noche Buena. Kaya para kulong-tulong timprano para kag may ara mga dulundis kwento. Aksyon Hotline. Kay basi mamahal pagikuno samtang nagapalapit na kita sa ginatawag nga Pasko. Hindi kita magkalipat 36 kadlaw na gilang ang nabilin na kag Pasko na. Aksyon Hotline. 43 naman kadlaw nabilin na kag wagtang na ang tuig 2022. Aksyon Hotline. Ano ayhan ang kapalaran nga nagahulat sa aton sa pagsunod sa 2023. Aksyon Hotline. Ayos nanong pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga Sabado. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ginapanginmulahan tagali so para ang bitaw kag sumugman ang City Legal Office. Kundi nang patigayon sila sa clearing operation dira sa may Barangay 27. Oy nami lang tawon kay nung nagdako-dako ng ang dalan, no? At least sa traffic kubla sa mga nagalalabay nga mga salakyan. Aksyon Hotline. Di mga palibot sa merkado, sige-sige magyapon ang operation, sige-sige magyapon ang pagpangawan, no? Kagagiban dire, of course, ara ang City Legal Office dira, no? Ang enforcement unit pagi kay Sir Ray Dimisana nga nagabuligid sa operation. Importante maghawan iniho ang mga dalanon nga damo iya sang mga illegal structures, iyan iya sang silo trabaho nga pagkakasod. Pero ang good news parte bala sining mga pasaway gidi ang mga traffic violators. Oy, ang city bala subong sige ang ila sinisugilanon sa pribado nga kubuyahan agot sa plano kag ginaduso kapag plano kag ginaduso nga pagsulod sa kontrata ari nabi ni kumanayon ni ang tuwing kag impounding operation ni sa Bacolod ang mga pasaway ni nga mga nagamaniho kag tagiya sa salakyan may paglalagyan na kamo. Aksyon Hotline. Mayo ni kay kung sa uli bala kundi na mo mga pasaway kapin pagin ang mga nami nga sahay isang salakyan tingin na himo ni nila nga pinang gusto lang mo
no? Kundi lang sila ika-parking, bisan ka nalagko sa mga no parking sign, gapi na gusto lang. At yan mo na ang isa sa mga problema kung kaisa, kung nga ang dalan nga medyo mapos agyan na sa masalakyan nagagutok bangon sa illegal parking. Action Hotline. Liyong lang ko yan, no? Inayal si Police Major John G. Lima kay update na ni siya. Okay, sige-sige pa actually ang ila sini nga patigayon sa mga clearing operation. Ano pagid? Now, i-check naman karon ng ganugay ang latest kay ang balita o parti sa mga GO Blas Bacolod attention ka mo kay kapon sa press conference ni Mayor Albi Benitez. Ang isa sa mga balita kay kanamo gali sa mga GO ni Bacolod nga inamlang way balakabaton ang appointment. Uy, gareklamo kay kuno way sila maswelduhan, igo kwentahon, di ko mo way sila appointment. Tiagwa sina, volunteer ang status nyo. Action Hotline. Kaya bago sa mga ginahimo sa city, umpisa siniho, alin sa hasta sa December, 3 months ini, kag kung wala ka appointment, wala ka sweldo. Action Hotline. Kaya sila ni Mayor Alvin, namo sila nga nagareklamo, nga why sila kung maswelduhan, delay ang ilang sweldo, ikaw kwentahon, galing nagsululubra iya, nung iba pinagusto nga ang laom nila nag-duty sila, nga may ara sila malatunod. Ang iba nga ni sila may Pasko kita sini, kaya December na. Action Hotline. Igo kwentahon, gali, ay, siling ni Mayor Albi, basta wala ka mo appointment, meaning, hindi ka mo makabaton sweldo. Action Hotline. O kasimple man lang, no? O, sumungan lang man, natalana nga mga patigayon sa pagpagigsapol si Mayor Albi Benitez sa pamunuan sa LTE Farming kag LTO. Tiambot na kahatag na tuayhan, no? Ang mga transport organization na kahapon kaya ginahulat to ni Mayor ang ila permahan o ang ila sinig igahatag nga position na paper sa kay Mayor Albi Benitez. Action Hotline. Kay isa ka masubo ni nga balita, no, in kaso nga kung hindi gani ni siya mariglo, comes Monday ma-operate ang LTO. Action Hotline. Kaya muna, no, sa Pizza 21, dinakpanay na naman kung wala kaya sang bago nga registration, wala ka prangkisa, sa Lunes, ma-operate na naman ang LTO. Action Hotline. Kano magawa niyo na? No? Kay siling ni Mayor Albi, pag meeting ko lagi, mamangkot ko mga transport organization kung anong ila sinigastan, ano ba lang ila paglantaw parti sa modernization program. Tingambal sila, okay sila. Gusto lang galing nila nga may mga baguhon, no, sa ginapatuman. Tila tawon tani, kung madispunihan pa, kay may ara na sang luyag ang gobyerno nasyonal paagi sa Department of Transportation, kamo ni siya nagpapanaog sa Department Order, kay patuman ini, no? Kag umpisahan na sa masunod nga tuig. Action Hotline. Aber ko na, no, ang madisponer pa sini kay ang iban nga ni itong mga transport leaders sa Bacolod, doon nagsunggod kami or Albi kasi nila ay gasalig kami nga mabuligan kami tapos why gali na ang natabo gali yan no mabilin kami sa tamtaman. Action Hotline. Tingaling ini nga programa iyan ni sa nasyonal, no, kang malawig na ning diskusyon, hindi lang niya kay last year, no, hindi lang niya kay nagligan nga tuig, malawig na nga diskusyon gagin talakay ini. Tiari, kanag-abot na kita sa naghabil-habil ng ilang tiyempo for the implementation, tiambot ko na nung pagsarang mahimo sa LGO para buligan ang pumuluyo. Galing kiti, basta may ara sa sektor, ganang panawagan kang maapektuhan, bangon sa implementasyon sa bagong programa, amo gina na normal ina nga may nagareklamo. Action Hotline. Kag kung ikaw, opisyal sa gobyerno, hindi pwede, kamalon mo nga, hindi tapos ng sugilanon tada. Naway na na sa do mo nabla. Bisan gamay lang na sila nga sektor sa susunod,
Pero kung ang epekto niya sa pangkabilugan dako man, hindi mo na pwede nga bali walaon. Action Hotline. Amo na, no? Ang pila ka mga bagay nga gusto naton na hibaloon na karon nga agad diri sa inyo palatuntunan action hotline. Oy, pagpatukod no? Sang city, nakita kong perspective, balasang plano isugpon dira sa may likod sang NGC, no? May ara na plano nga isugpunan inada nga lugar agod nga pabutangan sang legislative building. Ti okay man na siya, no? Kay konsekwan pa si Mayor Albigang ginutok na bisiling niya no? Luyag na tundugangan ang building da sa Bacolod City Government Center agon nga may makater o kung hindi lamang ang SP office, no? Matagan ligwa. Kundi iban man nga mga mga opisina nga pwede magpatigayon no sang pagbutang sang office nila da. No? Nami ang perspective Tigaling loan iniho. Apart nini sang i-loan sang city, no? Para sa pagpatukod sa sining extension dira sa NGC. Action Hotline. Alas 8:19 Action Radio Philippine Standard Time. O sige, sa aton sining magka-aksyon feel free sa magpadala sa mensahe. Katuan tanong guys si Sir Rainy Misana ang head kang in charge sa enforcement no sang City Legal Office. Kay sila ni kapon ang nagbulig no sa taga Bitaw nag-upod para sa pagpangawan na sa Barangay 27. Nagligan, if you remember, si Sir Rainy Misana, sila man dito sa may area sang Manukan Country, no? Tigaling-galing sang una, tested and proven ng primo ko, basta yung serbisyo, frontliner, inipermino. Action Hotline. Damo sang una ni pangutos kag daw gapakig siya ti ano may mo ni Sir Rainy Misana kay sila ti nagapatuman lang kuya kunano ang bando kag anong na base sa kasuguan. Online sa hotline. Online sa hotline. Di kahapon, ang City Legal Office Enforcement Unit, no, naglibot sila kag may mga pagpangawan nga ginimo. Nagnami mga lino, nagdako mga linayon ang dalan na sa 27 kag palibot sa mga merkado. Subong daw, damo sila sa mga pagkakas ng mga illegal structure. Sir Ray, kumusta ka na? Good morning. Action Art, good morning good morning sa tarang nga pamati. Salamat sa time silingkod daw pertin ang mga operasyon nyo subong. Kahapon nag-upon ka mo sa Bitaw, kuhan ang team nyo, no? Dira sa Barangay 27. At least no, naghawan-hawan ng lugar subong sir, no? Action Art, ang inangay area, madugay na naton inaging target galing kay kinanglan taman ang kooperasyon sang Bitaw, no? So this time ya si Major Libagid ang nag-request nga joint ang team, no? Kag tungod sina nakita naton nga kung naga-updanay ang Bitaw kag ang City Legal Enforcement Team mas maayo, no? Tungod nga may may makuha, may matapos kita. Pero so far ang sitwasyon dira sa area sang Lupisay na kadamo nang isang gusto sina nga maghawan dira. Mayara pa gid nabili na. Rest assured nga by Monday i-post na gid sila pa sulod nga makita gid ang dalan. Okay. Bali ina na nga lugar sa dugay naman as lang yung pabalono nga ina siya na hindi pwede nila may mga structures lang imuod dira kung ibutanggin nga within hindi lang yung sidewalk doon ako para lang pila ka bahin sa dalan mo. Isa ka lane ginadang nakuha nila. So ginlan taman siguro mga gamay nga ang display nila ara sa gihapon pero inatungod nga may poste. So matupong lang sila dira. Aha. Doon mo lang consideration nga kinahanglan dira sila hasta hindi na magpasubra. Kag ang isa sa mga problema dira na ginassessment amon ni Major Liba ang mga nagaparking bala nga mga tricycle, mga single nga motor. Tutukan ina namon by Monday kung paano gapangabay lang kita nga tani makoperar man blahin ning mga tagiya sa mga tricycle dira kay nagadugang ni siya mga factors ni sila tanan kung nga
ano dira ang traffic naton naga problema. So maliin na siya nga lugar, sakop na siyang barangay 27 gyapon. 27. Okay. Lupisay na. Lupisay na. So ina siya dira pati mga tiiyagi man sa siloton kung may mga structure na sarili na butang di ba? Ako rin nga nga arrangement ni Major Liba kung may operation gani ang tanan nga salakyan sila nga ma-direct ang tanan nga mga structure kami mahawan. Okay. So why man resistance no sa mga pumuluyo kung sa mga nagapanag-iya sining mga lugar nag-cooperate man sila gilayon? Ara lang man gina the usual action art nga problema nato ng pangabuhian sang tao. Yes. Amo gid na permit as much as we understand sang ilaman nga panindugan sina ti kita nagapatuman man lang niya sa aton nga mga pulisiya diri sa syudad. Di obligasyon man namon nga hawanan ina kay dalan na sa action art so para ginayatan niya sa aton nga mga salakyan nga nagalabay. So aside sa Barangay 27, lalo ang mga ara nakahilira sa nga target ninyo next i-operate kag based sa inyo assessment daw ang iba nagbalik ang illegal structure, ang iba na daw bag-o naman nga illegal structure. May mga ara na kamo sila inventory for now? So far ang kaysa action art no akseptaron taman nga hawanan ta subong boss kabalik bala. Naga inconsistent man kami tungod nga sa kalapad sang area no. Pero so far ang tanan nga mga area nga ma-identify namon gina-schedule gini. Ang isang diribla sa Santo Niño stop. Okay. Madako ina dira nga dalan, puro man ina dira parkingan kaga illegal structure. So initial na naton ina dira nga na kadtuan. Pero ang assessment namon katungod lagko ang salakyan nga nagalabay dira kinahanglan gid hawanan. Anyway may koordinasyon man kami sa bitaw. Ang importante na nga kung ano ang nasaan sa kasuguan, mo lang ipatuman mo lang sundon kag dapat kung illegal kay mo since ka may sige mangyapon na yung DILG memorandum order nga dapat road clearing operation di why ginamahimo sir. Dapat tumanon ta gina. Amo gani sina nga gapangabay kami siniblang mga nagahimo parkingan sa dalan nga sila na lang mismo. Hindi na tabla mag-cut and mouse nga style bala kay kadugay na sila. Nakita improve na ang syudad. So dapat sila mismo makopirar man. Yes. Sir, ang mga merkado ta sumong kumusta? No, damo man dira sa mga palibot within sa merkado nga mga kung kaisa bala nag-ookupar man sa dalanon, lalo ang plano ta in the coming days ni sila. Ginaulat lang naton nga mahuman ang aton nga mga merkado action art. May mga plano na tanan nga pasaka sila and then kung kami naman sa enforcement kung mapasaka ang mga occupants dira sa sagwa may araman kami plano kung paano namon i-regulate ang ining sasagwa nga ara sa dalan. Yes. No, ang importante na yang sige-sige niya, ang consistency kung sa pakuan, although nga hindi nyo mga kuparan, hindi pa nga ni malabutan ng barangay. No, kay dapat ang barangay naman niya mabulig guro sa inyo. Action art, especially ng area sa Libertad, kung maglabay ka dira mga 11 or 12 midnight, makita mo may isa dira ka universidad, ara na dira sa kilid nagabligya mo. Oo, correct. Ginano ko sila nga mag-abot siyang tiyon nga magsaka na initanan kwaon, giti na sila namon dira. Okay. Hindi gininda pidi kay dok insulto na gid action art dakoy na da nga eskwelahan ara iya sa kilid sang pader ginhimo na naton merkado. Ang mga sidewalk sir, ang mga sidewalk upod nyo maandalan na sa inyo pagpangawan na subong kay ti ang baligyanay na actually gitagaan ni sila consideration nga pwede siya kabaligya pero mag-amat-amat na gani ka maggutok ng traffic mangimos sila pagkaaga. Kung nagaya tanan nga dalan sa sidewalk especially sa downtown area,
wa gini sila dapat ari ni sila sa babaw. Okay. Ang aton kampanya dira permi nga 1 meter lang sila. Although ti amo na siling ko naghakat ang mouse ang aton nga operasyon. Pero as much as possible no, gina istorya naton ining mga asosasyon nila nga 1 meter lang gid para makalabay man kag may chance man magsulod sa Okay. establishment bala nga ara sa sulod Aha. ang mga tao. Ang importante guro sa merkado ni nga regulation, ini siya guro matigayon, gini siya fully implemented kung matapos ng mga repair kag construction sa merkado. Ako, action art, correct na siya. Kay kalabanan, nagagawa man lang ni why not, why pa to, hindi pa to maayo ang lugar sa sulod. Gani, kaya tiway pa matapos mo. Although nga, siling ko no kalawig niya klase construction, no ka, kuha na bla, no, grabe ng time nga na element ka na, kuha na ubos, sir. Gani, pabor ni sa amon niya kung matapos ini action art, pabor niya sa enforcement team, kay makasulod na mong mabuhinan gawa nga aton man di ginaugtasan sa sagwa. Aha. Pero sumong so far, sir, hindi man kulang tao o personnel ang sa enforcement sa imo team? So far, action art, amo ni ang pinaka-jutay nga personnel sa akong experience sa enforcement team, pero gina-maximize sana ya. Gahulat-hulat kita nga kati kun man sa ulihi madugangan gid man ina welcome gid naton. Sige. Sir Ray, basi may ara kami sahi, especially sa mga next target ninyo sa palibot sa Bacolod? Ang ako lang permi pangabay subunggid ginatutukan naton ini mga ambulant vendors naton no. Nga bisan diin lang naga-parking, bisan diin lang nagabaligya kung mahimo i-plaster man ninyo sa lugar kay kita ang naga-cause ang traffic especially sa during peak hours no, malapit sa eskwelahan. So palihog lang tanan nga mag-cooperar lang kay ga-allow man kita ginatolerar ta kamo tanan para lang gid ni mabuhi man kamo. Pero it does not mean nga abusuhan ta ang nga trapiko. Aha. Kag importante na nakita natin si Sir Ray Di Masala ang approach at ang kortesiya araman mo. Kabalo ka kung di kanikbalo ni damo ka kontras ni mo. At normal na lang na action art kay tina mo gina dira ka na tuon nga trabaho eh. Araman ang action radio permiya. Nagabulig man sa aton sa information no, labi na gid no, nag-appeal man ta sa media nga buligan man ta kun diin to blanayon may mga problema pabaloon man kami kay para ma-actionan ta. Sige. On that note, Sir Ray, good luck sa inyo kag kabay pa nga ining mga priority nga mga areas makumpleto na gid nga mahawanan kam sa Monday. Salamat gid, sir. Sige, action art, madawin nga salamat kag mayong agas tanan. Action Hotline. Ang taga-pamuno sa enforcement unit sa City Legal Office kay sila ang bani-bani sumong sa taga-bitaw eh. No? Ang illegal structure, meaning ko na ang imo lang ipatindog ya, nugay naman yung diskusyon ang parte sa illegal structure. Diba? Halimbawa, sidewalk, napatindog ka na imo ya sang no kayo bayob, bulumaligyan mo na, ti ang nagalabay na mo na yan. Makonsider na sa illegal structure, ti dapat kakason gina siya. Ang dalan para na sa salakyan, para sa mga pedestrian. No, mga bal ka pedestrian, tawo na siya. Pedestrian lane, amo lang dapat talagyan na. Pero kung ang dalan mismo kuparon mo because sa palangabuyan nga isyo, hindi niya galing pwede. Action Hotline. Kahit yung dalan, beyond the commerce of man. No, hindi niya pwede nga, sige, pangabuyan ko niya mayor, palangabuyan ko niya attorney, pwede lang di makonsider ko kay ako niya para mani sa pamilya ko. Action Hotline. Para na ta sa consideration. But, kung ano ya ang kasuguan, dapat sundod ta. Di kapit pa may order gyapon, standing order niya sa DLG, ang clearing operation sa mga roads, panayuno. Action Hotline. Pero kung ang City Legal Office sa enforcement unit, sige-sige ini nga magbatuman, kung mahuman ang merkado, ini yung construction mong, hindi na makita na kay pagpasunod na sining mga vendors, at least magahawan-hawan na ang mga nagabaligya sa palibot nga sumong gina-consider kay sige pa ang
Construction. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ana, ano nang nauya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handol niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala mo message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong kaya ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? Kung sana,
ano nang nahuya ako makulam. Ay, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita. Kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko, siya, wala sa anak ko baan ko, permi, kasi hindi mo ko madala sa tap. Siyempre, kay, isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tap, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan.
Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo ginubakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo gid salamat sa inyo madua ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon.
Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira. Sa kay Sir Fernandini Nanding Quadernal Senior kag sa kay Madam dira no. Happy wedding anniversary sa inyo nga duha. God bless kag keep safe always no. Kay Sir Nanding happy anniversary sa inyo ni Mrs. mo kag kay Sir Nonoy Quadernal Jr. Good morning man, may lang pag monitor. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! O may nga galang dira no kay Samuel Cruz, ara man ga monitor si Idi Laos. Upon niya si Nanay Isabel. Happy birthday ko na. 70 years old
gasaulog. Si Nanay Isabel, 70 years old na. Action Hotline. Si Congressman Greg Gasataya, birthday naman gali subong. Happy birthday man. Sige. Kay Arman Regalado, good morning. Siya monitor kami ni GR Vidal sa Montara, Isabela. Sige, salamat sa inyo. Kay paring Ivan Wisnaho. Paring Ivan, thank you man sa pag-monitor always. Dari sa Action Radio Bacolod. Damo pa ding iban maminsahe pero pakaronan ta na kay sa iluwan na dugay no ariho ang update bala parte sa kapalaran sa mga transport sector sa palabuton nga Lunes no kay ang isa diri sa mga balantayan ta kundi duwa kasi man ang ginatag sa transport group nga nga may ara ceasefire, no? Why isang operation, ang LTO, why dinakpanay kung expire ang registration mo, kung wala ka prangkisa, tiyan mo ni ang mga balantayan mo, siling diri ni Mayor Albi Benitez, actually kahapon, no? May ara siya sang press con, may ara siya schedule today, no? Subong siya ma-meeting sa pamunuan sa LTO kag LTFRB pero sila nga pag-meeting ko last time sa mga transport sektor no kaayo malang to kay actually sila pag-istorya namon gambal malang ganito ang kuan mo gambal malang to ang mga transport sector nga di okay man sila sa ginaduso sang gobyerno nga modernization program galing kay no may kakulang lang sa konsultasyon nga tiway gingkwaan ni opinion ang hanay sang transport no tigaling ko kay sa importante guro man no sa mga program nga ipatuman nga may ara gid consultation although expertise man ay sang mga departamento like for example DOTR. No, ang DOTR is composed sang damo madara nga ahinsya kang departamento nga nagabulig sa ila mo, departamento nga ti amo na ang ilagin trabaho. Amo na nga naka-come up sang isa ka plano kay actually ang modernization program gani ginsunod naman ni sa iban nga mga lugar no? Sa iban nga mga nasyon nga ti naka-advance niya bla. No, ka-advance na sang ila sining transportation na dito no sa din makita mo nga ang ila yang kuan dito ya mga Singapore yan puro tika advance no sang ila sining sitwasyon kung nag-compare sa aton Pinas. Action Hotline. Tigaling ariho siling ni Mayor Albi siling yatikon why gid sa ma-come up diri nga mga solusyon kay ti sumong pangya meeting diba si magbalik ng operation sa LTO sa Lunes. Dinakpanay, tino matabo sini. Now, gahulat man sumong ang mga transport organization kung anong huni ni Mayor Albi kag anong instruction na mo lang angan-angan sumong nila. Online sa hotline. We have Sir Diego Malacan sa United Negros Drivers Operators Center. Maloon ta kung ano ang pinaka-latest man nga mga preparasyon nila kag nano ang nabaton lang communication from the office of the city mayor within yesterday and today. Sir Diego, good morning. Actually, good morning Bacolod, good morning Negros. Kay sa aton mga nag-hang up man nga mga driver kay operator nga monitor subong mayong aga. Kumusta na no sir ang mga preparasyon anong latest nga nabaton naton nga mga informasyon gikan sa syudad kag sa LTO, especially Monday na, mabalik operation lang kung naway kung hindi madisponihan niyo? Well, una, ang iklaruhon ko lang action art nga ang 2 weeks nga ginahatag sang nagligad nga dialogue daw, I think pag-insindi ko November 3, hindi to siya legitimate. Hindi siya legitimate kaya ang 2 weeks nga palugi, wala basihan. That's why ginapa-retrieve namon ang minutes kundi siya nagaling from local government unit, from LTO o LTFRB.
Kaya ang pag-insindi na mo ng public utility vehicle is under sa LTFRB. And kung pulisiya ang pagambalan, duwa subong yung ginauyata na mo no, ang memorandum circular, board resolution number 164 kag ang board resolution number 173 nga nagambal extended kamiya for 2 years. 2 years. Base na miskot lang ang pag-insindi action art nga ang 2 weeks. That's why ginapangitana naton kay malats na siya sa Merkulis, no? So as law-abiding citizens, gaulat man kita subong sang pronouncement ni Mayor kay maabide kita. Pagkalambot niya sa Merkulis, tanan niya nga jeepney, kondakpon, mapaway kita. And let the public, ang mga pumuluyo nga nagasakay sa jeep, nga magdesisyon kag mag-augment sa problema sa transport sector action art. Okay. So, amo pala sumunggaling nga medyo hang up ang kamono kay actually ina siyang ginauyatan nino nga order na sir no nga nagasiling nga iti will be extended for 2 years maplastar dapat makuan ini pero ina tanan at the end of the day subong actually ina siya nga ginaaway sa transport hindi lang niya sa Bacolod kundi nationwide ni siya mo. Yes. Paipagin man sir so para sa mga counterpart nyo halimbawa Manila, Luzon sa nanghimo sa mga plano o legal action o legal nga tikang parang question nun ini nga department order? Ang department order amo nang ginasakyan subong sang transport industry bilog nga Pilipinas. That's why ang Iloilo kasmot sang biyahe kay ang city ordinance nga gindihon sang committee chairman gin kuana to no gin hold to subong ang gabiyahe ito modern jeep kag traditional sa Cebu amo man no bago lang kita dito katawag hindi dito sa Metro Manila dito kita nagligad nga bulan nag-observe kita dito gajuent lang yang traditional kag ang mga modern jeep wala gyud problema kay ginistorya na yat from time to time diri yan nagkabul-bul ang Bacolod kay wala kita opisina sang LTFRB in kung manawagan kita meeting matabok pa sila sa baybay balati kung halimbawa action art kung may lain panahon subong Sabado Domingo hasta sa Merkulis anong matabo sa amon mga up kami kay naton pasahero yan masakay ginay sa jeep adlaw-adlaw. Kagti, butang ta pa abi because of the advance ng technology, pwede ka set up sa ginatawag nga online nga pag-accommodate sa inyo. Tigaling iban nga mga drivers guro sorry to say, no? Pero ang iban siguro nga mga operators, di why maniya sa mga gadgets, hindi mga nikbalon, ibang rumong computer ni. Yes, that's why ginako kay amon gani action art ginako na namon kaysa ginatawag kami GAGO sa dalan wala na kami nagaria kay ang realidad batunon taman kay sa hindi nagaling kami sa mga kabukiran mo sa kauman kay hindi man na pwede mag-git driver from 4 o'clock to 10 o'clock sang gabi ang broadcaster engineer maestra kag mga kandidi mga taga-syudad ang makuha mo nga mga driver kung resorbyo na nila nagalina sa Escalante, Candone, Sipalay, Hinubaan sa bukid na nagalalin that's why amo na ginambal mo nga kung gadgets ang pag-aambalan why kami ang kapasidad that's why ginabutangan na sang mga line agency sa kada isla kay ang Pilipinas is archipelago ginapartida tanang opisina sa posto B kay para sila karon kay Mayor Albi tawgo niya ang LTFRB tawgo niya ang representative nga may region. Kaya ang Negros Occidental, ang aton nga population sa salakyan from San Carlos to Hinubaan, as part sa Region 6, pwede ta mag-compete sa 5 ka probinsya action art dito sa Panay? So amo na tani, ang aton ginayo tani, pinungkuhan na ita di sa namisa, proper time, proper personality, proper binyo. Inabalang may estudyante sa lamisa ang problema, kay karon kung inamuhanay lang ni, walang katabuhay, kanya-kanya analysis. So ang amo niya sa Opdon Japon ang national nga pulisya kay govern kita sa national government kag may mga republic act kita nga ginasunod sundon ta ang ila violation na anti-poor, unconstitutional kag wala ba siya ang 2 weeks action art. Pero ano man kundi may meeting is mayors mo why ka mo gin-invite o kung gipadala ang communication nga pwede ka sit-in nga ti ara man ang LTO kay LTFRB basi makawasugilanon na malang kamo once and for all. Tani mo man ginawla action art kaysa nagligad nga daw 3 gito ka series of meeting pero wala sang solusyon nga natabono that's why ginpasubmit kami ni Mayor Albi ang position paper kaya mo nang i-consolidate kag amo na ang inegosyarya subong ti kami nakapresent kami sa SP let the SP nga mag-explicar kay Mayor kaya nga amo di tani immediate
resolution yang obrahon sang ISP requesting the city mayor tagaan sa authority to request sa LTFRB nga hindi pero ang harassment ang among term kay ang implementation action act hindi mo na yan ma-prevent kay 24/7 ang laita mo ang among tani deferment lang while nga gina-resolve naton ang problema from national naging hold sang LTFRB Region 6 action act. Pero diri sa aton, sir, no? Like for example, Region 6, locally, ang makulod lang no amuning no porsigido nga ipatuman kag daw gina-question ang operation nyo sa gin-mention mo kay na Cebu kag Iloilo ya smooth lang gyapon ang biyahe dito. Yes, dito kami sa Iloilo nagligad ginkarga namon sa ban ang tanan nga mga operator, nag-observe kami dito, ginakomodar kita sa local government unit, nag-attend kita sa summit. Wala gid bala problema ang dala nun kay ang ginbutang nila dito, ginsunod nila ang board resolution sa LTFRB nga ang traditional nga jeep as is, ang modern nga jeep pareho man ang nagkalain ng action art ang plitian mo kay ang traditional ya balik siya sa 11 o'clock, ang modern jeep abiyara sa 14. Amo lang gid naglain niya sa Cebu man dito ko namin isang dalagan ang Manila gid kay gina-video naton kag ang mga local government unit as part sa Republic Act 7160 mas may power siya sang sa mga line agency kay ang devolution kabay kung locality ang pagambalan ang hawod amo ang mayor pero hindi man siya pwede nga mag-ubra sang laing nga magbunggo dito sa national that's why ang ginasunod ta subong ang board resolution 164 nga nagambal nga extended kami anay for 2 years bangod nga wala sang kapasidad ang DBM nga mag-subsidize sang tag 160,000 per unit sa bilog nga Pilipinas. Bilog nga Pilipinas niya ang ginistoryanta. Nagkataon lang abi nga may mga initiative diri ang LTFRB Region 6 na dapat kung tawgan sila bala sang media, sabat sila kay para hindi mga pangaton pumuluyok ng aton nga mga operator aksyonan. Ati galing kay spokesperson halimbawa sa LTFRB gin-try ko na siya nga ma-text gin-tawgan ko ang sabat sa akon ya wag yung entertainar kun wag yung entertainar sininga sa mga tawag ni kun may mga iban ko na ulang appointment team sin ko ita may mo ya kay ti amo lang iya gali yang kinaiya abogado na siya. Amo na sila subukan ko action work kay I remember mga tagpalamati ha ang Western Diego why na ko gain sister na although nga tinapat papel niya nila kay sila na yang butang da dapat ma-extend sila sa ilang services as part sa Western Visayas nga composed of 6 provinces. Nagkataon lang abi nga ti ang Negros Occidental part sa Western Visayas pero matabok siya sa baybay. Amo lang ang nagka-problema abi kiti archipelago ta. But balik kita Japon sa proper nga kuano nga procedure nga dapat kung line agency ka, ma-extend ka gid services or else ma-provide ka di sang satellite office para may palamangkutano ng mga pabuluyok. Kung hindi gid masarangan aksyonan gina-challenge na sila. Obra na lang kamo information disk. Mabutang tada lamisa sa lagun sa kabilog. Duwa lang katao mapungko. Kami mabakal electric fan. Kami mabakal da sang canopy. Kami mabakal sang inulod. Basta may pamangkutan lang ang aton tri-media nga kung may problema nga nagaluntad, makasabat kamo gilayon aksyonan. Correct na. No, mayo pa galing direktor nila kay kon may chimpo lang si Direktor Osmeña. At least nagasabat pa sa iya. Pero nag-designate siya sang isa ka tao nga spokesperson ay sus budlay and chindiyon. So amo na lang na guro aksyonar ang aton guro ang matabo sini. Mamiting na kami subong mo dra sa lapit man sa inyo radio station and after sina mamati tato ko nanong development in kabay nga ang aton mga pumuluyo hindi gid magure no kay ara sa inyo ang deber as government of the people, for the people, and by the people. Kung anong gusto nyo, pwede kita ka-mobilize. Kag gusto naton, hindi ma-antagonize ang administrasyon ni Mayor Albe. Kag mapaabot siyang isa ka-legitimate nga panawagan, kag legitimate man nga aksyon-aksyonan. Sir, ari lang, i-clarify ko. No? Kay kapon na muna ni Mayor Albe, siya pag-meeting ko sa transport group, ang ambal sa transport sector, nga why mo sila question, do hindi mo sila bunggo sa modernization. Only nga may mga pila ka mga gina-consider ka mo nga dapat pamatian makuntani sa national government. Is it true? Yes, willing kami una aksyon sa history sang Bacolod. Ako ang pinakauna nga nagtukod sang co-op. Wala na da sang may wagi na sang may makakuano. Kami ang nag-una co-op, kami nag-travel sa Manila, kami nag-travel sa Cebu, kami nagpadala di sang tanan nga modern jeep.
nagkataon na naging question nato na kinahanglan gid isurrender ang tanan nga salakyan nga tradisyonal. Amo lang isa nga gina-question naton. Ang consolidation, ang pagpamimbro sa co-op nga matag ka mga 60,000 to 100,000 na as membership lang ha. Amo na yung gina-react namon. That's why nag-upod na si Mayor. Di willing man gali kamo sa modernization. Providean ta kamo sa ideya atong hambal niya. I-modernize tayo sa lakyan. I-rehab ta. Nga mangin Eurotour. Ang importante, hindi na lang tayo mag-co-op kag mag-corpo. Action art kung mag-co-op. Gidman, panagyahan ina sa syudad sa Bacolod. Amo to na namian namon kay Mayor Albi. Ba, very good magali. Araman. Yes. Pero importante ni Guro, nga ti ini tanan, mabutangan ini siya sang tiempo nga at least magasukilanon sa inyo ang natungdan nga mayin siya sa gobyerno kung mismo ang mayor magtukibaw ni si ilamo kay kabalo kita bisan sila ni mabatyag ni sang pagkatahap kay kabalo sila kung ano ang relasyon ni Mayor Albi sa kay BBM subong. Yes, amo na ginapasalamatan taxi natin hoping mabatian ini sa aton nga Vice Governor. Kabalo ko may mga gapamati na yung mga tao sa action. Panawagan kami ay Vice Gov maluoy ka man inang interbinaran na niya na yung problema sa transport industry. Kaya hindi lang ni Bacolod nun sa uli ang mga masaper, no? Kay ang local public transport sa Bacolod amo na gina-implementar subong as nagligad ka by si Mayor being ang presidente sa cities league. So that's why ginimon la pilot area ang Bacolod amo nga nagsuffer ta subong daw gina-isolate ang Bacolod sa bilog nga Pilipinas kay moon gid sa pilot area. Panawagan man tanaw sa ibang pagid nga mga grupo nga kung pwede maka-unite kita sa isa ka unity forum nga patigayonon sa Martes. Okay. Invite nato ng Action Radio para mangin observer sa aton nga unity forum nga patigayonon. Gina-invite nato ng Chinese community, NBCCI, ang apat ka university para mapabalo sila nga daan sa Martes kung anong posible matabo sa aton sa Merkules Action Art. Di na ang video sa unity forum nyo, sir? Well, dala lang gid Japon sa tubangan sang Action Radio, no? Dala lang kita Japon maiwat kaya mo lang na siyang daw Arol Ligwan aton nga facilities ang Monsignor Aglipay don Bilong Labor Center. Ginatawag man na siyang Iglesia Pilipina Independiente, no? Dira kita sa Martes alauna sang hapon para iistoryahan sang mga supporter nato, no? Kay daw nag-collaborate na ang 5 ka federation sa Chinese community, mga businessman nga maupod sila sa panawagan namon, upod na ang mga estudyante sa 4 ka university. Maobra kita sang isa ka position paper nga hindi kita gusto nga dulaon na ang tradisyonal nga jeep while nga wala pa sang modern jeep nga nagaluntad sa siyudad sa Bacolod Action Art. Sige, kipas posted sir, no, para at least makabuling ang Action pabalo sa public kung ano mangindalagan sa inyo meeting magkaroon sa sektoral kag kung ano mga development especially sa palabuton nga Lunes. No, salamat gid na sa Jago kag may aga. Thank you, Action Art. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros. Action Hotline. Wala tonda na kung ano mga resulta kay at the end of the day hindi niya for me kung may ara sang husto nga pagsugilan noon amo na ganing importante nga may mga talatapan kung tani, no? Ang mga national government naton nga may iplastad di sa Bacolod, sa Negros, kag mga local officials na kung magbinuligay ang kooperasyon kapapalabot sa nasyonal to, hindi nga concern, may istoryahan malang niya. Because at the end of the day, ang ginaistoryahan ta, parte ini sa palangabuyan, kamapiktuhan, sino mga beneficiaryo, sino nga sektor ang mahalitan, anong epekto sa panggabilugan, amo na bala, mga consideration nga pwede makahimo sa mga win-win solution, kag hindi lang tanan mo may ara man kinamatarong sa gobyerno kag papel sa gobyerno nga magdihon sa mga suguan nga para sa national government ina nga pulisa makapaayo sa aton nasyon. Ugaling kun may ara sa mga sektor nga mapiktuhan sila, may mga consideration, no? Kaya amo lang kabudlayan kung kay isa nga kulang black consultation prior sa implementasyon sa programa. Action Hotline. Mo nang kinanglan kuan ina mo, kita mo namo ngani sa mga suskon kasuguan sa Pilipinas lang ka palang lumapaw na mo namo na sa kasuguan sa Pilipinas. Gamang ginapasar, ginabalay. Amo na ganing nga iban nga mga
mamalidha na to, ginapinsar nila yung pag-ilis na gani isang mga national anthem, kay guruay na sa mapinsaran ng iba. Action Hotline! Pati mga lyrics no pang isla nila iya. No? Kag iban pagin nga mga lihok nga daw hindi man bala mga bulig sa common tao o sa pumuluyo. Tiari ako transport. Ako yung personalist, ko kasaho ko sang modern transportation mo. No? Although nga behind sinitanan, ang akon gani nga ginakabalakan man siling kubasi at the end of the day sa ulihin ni kung magkalaputo ning kooperatiba ti what will happen kung ay na abi mga operators siling kubasi i-monopolize sa manisang pipila lang ka dalagko kag banggaranon nga mga sarang nga magpadalagan nga mag-maintain siling mga air condition nga mga modernized jeep daw mo lang gwa niya. Action Hotline! Di kinanglan imutang ni sa husto nga perspektibo, no? Kaya na lang mangin advance pag kita maminsar kay ako ya kon ang handom sa aton sining malidiri sa pungson mapariho kita sa ibang nga malugar, Singapore for example nga very advanced na ang ila transportation, kang iban pag ini mga Japan, tigaling budlay pa na naton malabot kag way malain nga mga ambisyon nga magtinguha kita. Kaling tiyan mo na bla, ang Pilipinas daw ka ulihi pagin kita no? Sad to note nga daw ka ulihi kita. Sa utang uno namo ta, pero ti resources kang iban pagin niya daw pierdi kita sa mga nations gatuma naging kadalag ko kang manggarano. Action Hotline! Dugangan masang ato mga opisyalis sa gobyerno nasyonal, sige ka muna pangutang na. Pangutang patudo, pangutang pamora. Kay parang sa uli, maglulukdo lang kita sang binilyon ka pesos. Iniya pesos gani mo dolyar ang aton ginautang. Action Hotline! Ay, subo ka realidad. Pero kamay pa may katagan ini. Today may meeting is mayor Take note, ang mga transport organization may meeting man sila. Upon sa sectoral concern kag maybe aran man as mayor karon kag iban nga mga insya sa gobyerno nga mapabalo na to sa tao kung ano mga magkakalanda mo masunod nga si mana after sang ceasefire. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with... Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan
o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes,
pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TV aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga lalasang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Oy, way na ko tiyempo kay Josepa Lopez Caballero, James Dungenes, katartista. Gamonitor siya. Haraman si Anli Andrade Asin, Erlinda May Sulaco, Crismar Saburdo Riquiron, haraman si Noel Zambales. Pari Noel, may agada. Sinya, tamayaw ko na ang mga guard sa Fiesta Homes, Choy Rizal, gamonitor. Thank you. Si Razel Timbrevilla. Salamat. Janice Villa Castil, kag Rachel, nabasa ko na. Jean Bogs Divino, Chris Pamuntusa. Araman, si Jing Futalan, Virgie Legaspi Coloso. Salamat man kamay lang pagmonitor Hermi Kabugwason. Action Hotline! Ang iban guro karon na lang niya sa Aksyon BBB program with Aksyon Rex Canton. Action Hotline! With Aksyon Elmar Madera sa technical side, backup ta karon nga aga si Aksyon JM Baikin kag Aksyon Eden Abos. O kung naman Aksyon Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Number 1! Kabulay na gidhangkon sa